hapon naman sa atin mga palangga nga mga tagpalamati. Malipayon nga Sabado para sa inyo. Ari na kita sa ika-22 nga adlaw sa bulan sang Hulyo. About na si Mine tapos na. Tapos na ang bulan sang Hulyo. Maga-hello naman kita. And hello naman kita sa bulan sang Agosto. Ang bulan sang tigkiriwi kung ang aton pa nga mga young ones ang magahambal na. Anyway, sa sininga hapon ninyo kubos nga lagad si Tita Wilma upod ninyo tub-tub-tak na alas 3 na para man sa paglingaw sa inyo karon iya nga hapon. Gani, relax lang kamo dira samtang nagapulo pa huway kamo sa kasakuon sang inyo sinitag sa mga obligasyon ilabi ng aton mga ginikanan. Mga nanay kag tatay, tita or titos nga nagatrabaho Lunes tubto Biyernes, sigurado ara na sila sa ila puluyan na paamo kana bila. So samtang ara kamo dira na kag naga-relax na ang inyo sini nga mga linabhan dira ulo aligmat gawa paamo kana ulo aligmat kag bulo bantayan tulutan awon para nga kung magtupa gid man iya ang ulan kung magtupa gid man ang ulan bisan paano na mahingagaw pasilong kay ti kabudlay pamalhon kung mabasa na naman iya hikutan ninyong dapat hilikuton kay ti buwas nga adlaw iya Domingo, it's a family day apay na ho naman nga sa diin mag-atubangay ang bugos nga pamilya tubangay gid ya magaululupod banding-banding pwede gina bisan ara lang sa puluyan pwede naton ina iya mahimo sa nagkalain-lain nga paagi nga sa diin ara kita upod ang mga kabataan, upod ang mama kag papa, hindi gani mamasyar iya kay lola o kun kay lolo may naton dira. Gani relax na. Karon man syempre nga hapon since Sabado subong nga adlaw, hindi si Tita Wilma, wala si Tita Wilma nagabasa sulat pag Sabado, di bala? Pero ano naman bala ang mapaambit naton sa inyo karon nga hapon. So bantayan naton ina. May ara kita nahanungod sa prutas, may ara man kita sa mga maayo nga values ang aton mga kabataan nga kung ikumparar naton sa iban nga pungsod, lain iya kun Pinoy na. Unique yang Pinoy mo, masiling iba ang Pinoy, di ba la? So hibaluon naton kaang aton mapaambit sa sininga hapon, especially sa mga kabataan sa karon iya nga henerasyon nga importante gid magapabilin kag magapadayon ang maayo nga values, ang mga maayo nga pamatasan sang aton sini mga kabataan. Di ba lang importante na iya mga anak pa mo kay na kay do kun lang taon naton in reality ang kabuhi sa karon may talagsa ka na lang makakita sang mga kabataan nga napadayon sang ginikanan ang ila namuklatan nga mga maayo nga mga kinaiya, mga maayo nga mga pamatasan. So ina ang aton sini tupiko karon nga hapon, inabalang mga pamaagi kung paano naton ginikanan, paano naton mapadako ang aton mga kabataan nga may maayo nga mga pamatasan. So inaton tupiko. Yung magluwas man sa aton puno sang kahoy nga pamulak kag nagapamunga ang aratilis. Ano aratilis sa inyo gani dira na ang iban serisa panawag na nila no canned fruits in English. So ina bala may benepisyo man sa iton ikaayong lawas bantayan man ina karon kag syempre ang iton man tag sa ka zodiac sign para man sa iton tag sa ka horoscope amo ginaginahulat sang aton mga palangga nga mga tagpalamati iya tag saman kahapon. So ang inyo nga mga greetings kag inyo man mga opinion suggestions dira karon mga marekomendar man ninyo ara lang atong text hotline sa ilang mga radyo ara atong text hotline para sa inyo mga cellphone makapadala kamo sa inyo mga talamyawon sa inyo man mga opinion sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag sa mga naka-online naman syempre aton sini text hotline sa ito naman text hotline pwede gid ninyo dira mapadala chat room tawi sa mga naka-online nano kahapon amo ka man bala gani okay lang siya gihapon chat room naton ara lang sa Facebook page sang Action Radio Bacolod
Pwede nyo ma-like, pwede mo ma-share sa mga palangga man ninyo or sa mga friends ninyo, mga kapariantian ninyo ito sa mga malayo para nga mabulong man ang ila sinikahidlaw sa inyo dari iya sa Negros, sa Bacolod, sa Western Visayas, mga balita nga nagakatabo man sa aton palibot nga mapahagan-hagan man nato ng ila kahidlaw sa aton dari sa Pilipinas. Mga ato wala sa iban nga pungsod nga nagasakripisyo kag nagaantos para sa tagsa nila ka pamilya. Pwede ta na malike kag ma-share, pwede man kita magka-send stars sa kung ano nga programang inyo dira na namian. Pwede man sa This Is My Life. Tanan nga mga public affairs programs ng Action Radio, tanan dira nga mga na-post sa amon sa News Center, nga mga dalagko nga mga balita, lokal, national kag international. No, pwede naton iya mapa ambit sa iba naton nga mga kapartidusan kag mga kaabyanan. Pwede di ba la? Oo, ara lang gani go. Kag magluwas man sina mga anak, ara man ang YouTube, pwede man kita maka-updanay dira sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod live. Kag pwede man kamo makabisita sa amon sa new website, log-in lang na sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani, relax na daan. Relax na dira. May puno kamuda sa ginhambal ni Tita Wilma, ang aratilis or serisa na nami pa na kay gakapa, no, nami kay gakapa gahatag handong sa aton ang iban dira ginabutangan nila papagpapag nga kawayan kay kun mainit ang panahon dira sila nagapungko kag pagkatapos mapaliwaliwa basta wala lang ulan, dira sila mapaliwaliwa kun mainit kag mapaang ang aton panahon, manihol-nihol ka lang, dugay-dugay mabatyagan mo ang dupoy-dupoy sang mabugnaw nga hangin nga nagadapat sa imo sini panit iya sa guya kag sa kalawasan mo. Tituod gid man, galing ang maindian mo lang sa serisa, ako ya personal, kaya madumduman ko na sa una sang gagmay pa kami, na ara naman, nagsigwe ka naman. Pero tituod gid man, na ang budlay lang gid sa puno sang seresa. Kapoy ang kapoy paninlo. Na, kay nga ganing hangin, gakataktak ang dahon kag bulak. Kung kaisa sa isa kadlaw, katatlo, kaapat manilhig, istriktang nanay mo, amuna, di bala? Ay wala gali ta kabalo nga ining aratilis o konsiresa, may ara, may siya gali mga benefits para sa itong ikaayong lawas. Kag ining puno sang siresa o kun aratilis, sa lakaan gid ni iya sang mga kabataan. Mga kabataan, di bala, kay hapos lang siya sa kaon, kay ti manubo ang iya sinilawas, although nga bisan magtaas pa, perong sinanga sa ngaya hapos bala taklason pa amo ka na, kag amo na siya ang madali mahapos kag paborito sa mga kabataan nga sa kaon. Dala lang sila puyo-puyo nga plastic o kundi gani silingit na tipo nila. Actually, ining aratilis o kun ining sirisa nga ginatawag, Tita Wilma, sa English ang tawag sini is curson fruit. Curson fruit, ang iya naman scientific name is Mutingla. Mutingla carabura. Tiyan mo na well known sa ato niya sirisa, o kung diri sa Bacolod aratilis, sa sur nga bahin panawag man da nila si Risa. Di ba may ara sina nga mga parte na okay lang na kung anong tawag ninyo dara aratilis man kon si Risa, basta wala galit na magkahibalo kadamo sang mga kapuslanan para sa aton ikaayong lawas. Abi naton diri lang na sa Pilipinas nagatubo. Abita diin lang kung diin lang nga parte diri sa Pilipinas, pero sa Mexico gali may atuman to. Sa Mexico, sa the Caribbean, sa Asia, sa Indonesia, South America, sa Japan, sa China, sa India, may ara man to gatubo sa Cuba, sa Haiti, kag sa Dominican Republic. Kag kilala ina sa pilaman ka mga state no bilang strawberry tree. Kay titod kung pangwaon mo, di ba? O do mga masiling ka daw strawberry man.
Hindi kang strawberry vine niya mo nagkakapa na siya magtubo. Ang iya bunga pwede, no? Pwede man gani na ton as cherries, di ba la, no? Ang tawag sa ibang strawberry tree, iba naman Panama berry, may ara gani Jamaican cherry, Bajelia tree, kag Singapore cherry. Pero sa Spanish, na dito sa Spain, ang ila tawag sina is Bulania. Na? Bulania, Memiso, hindi gani Yamanza. Pero ang importante, Tita Wilma, ang iya benefits, no? Mga benepisyo, mga mapusla neton sa ito ni kaayong lawas, halin sa amo iya nga puno sang kahoy. Puno sang amo nga prutas. Antibacterial na sa may makuha ka na, no? Antibacterial kay ginaangkon niya ang madamo nga sangkap para yes, awayon ang mga bakterya nga sama-sami iya nagatapik sa lawas ng tao. So, importante gali para sa aton ang magkaon sang bunga sang serisa, no? Importante gali kay nga makapataas ina sang aton antibodies. Kung mataas ang aton antibodies, may protection kita. Kay tungod nga suno sa pagtuon kadamo sa mga antibiotics nga hindi niya masarangan nga pakigbatuan ang mga bakterya. Pero may ara iya antibodies ang serisa nga makabato sa mga bakterya. Ano pagyed? Ang pagpalamanog or inflammation sang inyo mga veins, sang inyo mga kaugatan. Kabalong ginagamit niya sang una, sa mga una, pag nga panahon, suno sa mga katigulangan, din na natawin mga katigulangan. Amo na kasami nila mo. Pero bisan, wala na sila sa kalibutan, ang ilang mga ginapamilin-bilin sa gihapon nagapadayon sa pag-transmit, tubtub sa mga bagong tubo. Di ba la? Mapuslanon ini siya ang Carson fruit or ining siresa nga ini, para nga mapauntat, mapunggan ang pagpalamanog or ang inflammation sa aton veins, pagpalamanog sa aton mga kaugatan, di magbanog na bala kasakit na. Ang himuon lang na gali, kung nagasakit ang imo mga ugat sa kalawasan, kaon ka lang bunga sang seresa na or aratilis. 9 to 12 pieces na, makon mo na 9 to 12 pieces ang kaunon mo nga bunga sang serisa sa sulod sang 3 ka adlaw. Kay nga mabuhin-buhinan, magahagan-hagan ang mabatyagan mo nga pagpalamanog sang imo mga ugat sa imo bugos nga lawas. Ay mga diabetic, nami gali sa inyo, magkaon ka mo seresa or ining aratilis. Kay nga mataas ang ginaangkon mataas ang iya sini ginaangkon nga inugbato, no? Inugbato sa naga-trigger sa pagsaka sang inyo blood sugar. Kay nagapanubo siya sang imo blood sugar, nami siya nga pangontre sa diabetes. Although nga matamis siya, pero hindi iya nga ang iya sugar, hindi iya glucose nga nagapataas ang imo kalamay sa imo dugo. May vitamin C man, taas ang level sang aratilis kun vitamin C ang paghahambalan. Nami ni siya, na kang masiling tabala bisan antioxidant sa atong lawas. Ti kung may taas ang vitamin C sa lawas mo, sigurado tuod gid man na na-experiensya nyo, ako na-experiensyan ko na kung may enough supply ikaw sang vitamin C sa imo lawas, hindi ka dali-dali pagsipunon, hindi ka dali-dali matapikan sang ubo, di ba la no? Kag pati na ang pag-angkon sang balatian sa korason, inasuno sa research. Kag ari pagyan ang nakapa-interest kay Tita Wilma. Sa nagaligid ko, ginapangita ko na mo, dira sa gwa sang akon ginaistaran, may ara, dira mga puno sang aratilis, bisan hindi amon, aga kadto ko na pag maghapon o kung pagbugtaw ko sa aga lakat-lakat para makapasila ka sa init, pagkatapos pungko ka sa ilapapag, pero ang ulo mo nagatangla sa mga bunga kay pwede mo lang malabot ang mga bunga kag sige na kaon ko.
na kay nga hindi lang sili nga nabatian ko kundi natilawan ko gid ina nga ang serisa although nga sa karon tubtob sa karon padayon ang pagtuon na tungod sining aratilis nga makabulig sa mga cancer patients nami siya gali sa mga may cancer na ang seresa o kun ining aratilis nga ini na kay ti as mention ni Tito Wilma may pila man ka mga pagtuon nga ginapatigayon hasta subong sa diin pwede naton gamiton ang bunga na bunga mismo sang aratilis pati nagali ang dahon ang dahon sang aratilis himuon naton sa gali nga aratilis tea, ang aratilis or the English niya is, ano to kayo na tawe? Curson, curson fruit siya sa English. Imuon ta sa curson tea, na lagaon ta ang dahon sa curson fruit o kun ining aratilis, at daw tsaa lang siya para sa aton sa mga may cancer, itry naton ina bilang pangserbi naton tubig sa adlaw-adlaw nga tanan. Damo ni siya ya dahon. Mas nami pagid ang dahon opdon mo ang bulak na sa paglaga kag amo ang pag-inom sina. Gina-discover pagid dugang kun ano pagid ang iban nga parte sang puno sining aratilis o kun seresa na nga makahatag pagid dugang na nga benepisyo sa aton mga kauturan, especially sa mga cancer patients. Ang iban ginatapas na nila kay katalaka kuno kay tikon ma-overripe ng bunga sang ining serisa nga ini. Gakataktak lang siya mo voluntarily, no? Gakataktak lang gid siya na timayo kun may ara kada tani net nga ibutang sa idalom sang iya mga dahon ihigot mo to sa punta kag kun mahulog ara lang daw limpyo pa pati mga dahon kag bulak pwede mo na siya dayon malaga kag mainom na pero namit gid siya ang bunga si Inday nagpromisa na siya kay Tita Wilma magpuli siya sa uma dira kay tatay kay mama kag kay papaya idalan ta ka mother ang butas na subong kun nga wala pa siguro naghubas na ang bunga sang ila aratilis. Pero hindi, why ni siya yung nagauntat pamunga na kunara da si kumpare ko napadalaan niya ko na kayaan pagpuli ni Anderson na isagi na plastic bag na amo na kanamit sang aratilis. Hindi lang bunga kundi mga dahon, bulak, kag pila ka parte sini ang makabuling sa aton sini mga kauturan. No? Sa ilagi, mga damo, tangadaan, subong mga kauturan nga mga diabetic, problema ila sini blood sugar, ara pinakasimple. Puay man na problema nga gainom kita sang aton sinibulong nga over the counter, no? Inaya serbi tubig makabulig pagid sang dako. Wa isang madula sa aton kay ina natural ina iya nga pamaagi wala man na iya side effects sa aton sinilawas. Importante is mabuligan naton ang aton ikaayong lawas pati nang aton man mga kauturan dira nga nagapamati na kag maka-relate man sa aton topiko iya adlaw-adlaw kun ano ang mga makuhaan naton sa mga maayo kag mapuslanon para sa aton ikaayong lawas. Di tanom kada kun may ara kun wala ti ano. Go lang o kung mayara na sa palibot nga ginapabayaan lang nila ti panabala na kag kun maghul hindi hapos mo lang na siya itanom di bala kay nagakahulog na niya nga bunga mo nang nagatubo or nagapanaha siya pwede lang na hapos okay at Tita Wilma 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time kinahanglan mangginaton ang mapagros nga lawas kinahanglan naton healthy nga lawas na kinahanglan ta na adlaw-adlaw di ba ilabi na kung ang imong trabaho rubo-rubo nga ginatawag ko na nga ton panisini nga mga young ones ang maghambal tikon rubo-rubo bot silingon trabahoso ang lawas mo bilog nga adlaw ang imong trabaho abaw puwersa mong ginagamit mo balas mo nagatalalagak lang kinahanglan mo gidya no kinahanglan mo ang mag-inom sang may damo nga tubig adlaw-adlaw 2 to 3 liters a day
pwede gen. Pagkatapos kaunon mo ya, kinahanglan mga healthy foods man, utan, hindi ka gin magkalipat nga may utan ikaw nga kaunon. Laswa, preferably is manami. Gen, na? Hindi man sili nga sige-sige, kaya kung sige-sige man nga utan, matiyag mo do. Totoo na, eksperyensya ko na. Pero kinahanglan mangin balanse ang aton sinipagkaon. At 2 to 3 servings a day sang laswa, okay na. Basta may isda ka da, or wala ka isda, may meat ka da. Masiling, di ka pwede kaon baboy, di ka pwede kaon karne, kung ano nga karne. Hambal sang doktor ang pagkaon ginakaon. Importante is nakabalo ka sang imo limitasyon, right? Gamay lang kag ino mga fats lang na pangwaon lang na okay na siya, di ba la? Parang kaluluoy nagigay kung intindihon mo lang hindi pwede wala kag kaunon. Kag syempre kung kulang ang imo nga nutrition nga makuha sa imo mga ginakaon, arang aton sini food supplement nga makapuno sina ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay ina siya, may ara siya omega-3 fatty acids, may vitamin A, may vitamin D, vitamin D3, may alkoglycerols, kompleto siya. Nga makahatagid, maay nga benepisyo sa aton lawas para kita mangin mapagsikag resistensyado. Healthy adlaw-adlaw. Kung ano man ang imo ginaantos nga balatian nami na siya imnon mo, 30 minutes before magkaon, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede Okay, mayong hapon sa mga naka-online dira salamat gid na. Ari naman ta sa Badlo Subong. Okay lang na siya. I-try ta na nga malabot ang tanan yung mga greetings. Na mayong hapon, Action Tita Wilma, monitor kami from Jesus Heights, Estefania, Paliyog Tamyaw kay Diana Villanueva or Jana. Villanueva. Manjo Arnejo, salamat gid. Hello, Sir Mileli Oligo. Din ka naghalin nga bag-o lang ko. Bag-o talang ka nakita. Paamo ka na ba lang? Mayong hapon lang da, sir. Thank you, good. And thanks for the big heart. Abaw. I love you all kun hambal ni Sir Mileli Oligo. Ara lang, ga-live sila sa Banis Cafe sa Tangob. Okay, salamat, good. Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon, Tita We, dira sa may Hibuan Capiz. Salamat, good.
Ibob Zonong monitoring from Talisay. Mayong hapon sa imo. Inday Kativir, salamat man. Good afternoon, Ma'am Wilma. I'm watching your program now. Yes, Cecil Bekbek, salamat gid na. Munli I tried to listen to DYEZ through mobile app, but the audio is different from this live broadcast. Why, oh why? Kundi nami, ma'am, kundi nami nga audio, dira ka nilang updanay kita. Amunli, thank you. Happy listening to Emilio Morena, Myra Tuquillo of Lunoy, Barangay Binubuhan. Now, medyo may problema ang internet connection sa bungidaan. Ga-monitor gid sa transistor radio. Ara kagali sa radyo, Sir Meleli. Okay. Also to Sandra Bermilio, Ruchel Sineres Bermilio. Ginitamyaw ka mo ni Ma'am Cecil Bekbek. Okay? Nagadula-dula signal, kay data lang gamit ko. Yes, Ma'am Lani, bisan kami diri. Naga-experience man sa problema sa connection. May problema siguro. Ay, okay, tamyaw lang please. Okay, si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo. Salamat gidhalan kay Sir Meleli Oligo. Kay Ma'am Jinky Dialagdon man kay Noel Amar kag Alex Montesa. Halina kay Sir Meleli. Yes, Barky Tribe. Siling niya Barky Tribe. Happy weekend, Tita Wilma. Yes, happy weekend man sa imo. Tita We, pwede ko mag-greet si Bare Moses Yulo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia nga nagasigabong ila radio sa aksyon. Okay, Dana, please share. Yes, salamat gid. Salamat, Tito We. Bulong pa na, tita, ang dahon, kag kahoy sina, butang mo sa sulod butilya, kag butangan mo, butangan mo sang whiskey. Okay? Wala na ang ano. Okay. Ay. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum Action Radio Philippine Standard Time. Okay, kay Menchi Gonzaga Concepcion Winay, kay Evangeline of Yellow Bell, Barangay Binubuhan. Ma'am Wilma, they are your avid fan sa program mo. Salamat gid. Inday Cecil Bikbak, kadasig kadasig kay Inday Rona Trava, mag-ari ang piki taho. Ikaw, mayong hapon lang da Ron sana. Okay, karon lang ng iba naton nga mga greetings, ha? Ang aton anay bugnohon ding ari sa aton text hotline, mayong hapon lang tita. Kamusta? Kulang
sila papada kag Mama Rufina sa may gilungan. Subong man si Hazel, day hindi mo pagpabayaan si mama ha, kag halong gid ka mo dira sa matag adlaw. Baw ka mabinalakon nga bata. 1780, madamo gid nga salamat. Good PM Tito We, nagapamati gid ko sa imo permi. Nami ginang si Risa, floor ni, sa kompormi si floor ho. 5780, madamo gid nga salamat. Okay, Tawe, good PM, what is the spelling of the English word for aratilis? What is the spelling? Okay, ano sa English ang aratilis? Curson, curson fruit. Kerson. Naamo na sa curson fruit. Amo na siya sa English. Okay, thank you. 5494, madamo gid nga salamat. Siling gani na 6353. Titang dahon sang sirisa, ginalaga ko na iya kag kun ginalupot ko no ang tawo. Kurit, abo inday kurit, salamat man. At least bisan paano ha? Ang sudan niya laswa. May lupo, may kulitis, may alom-alom, wala subak, asin lang. Bauti, pero nami pang iya kaon. No? Unang taon na itong inatanan rich in vitamin A kag madamo pa nga iban nga sustansya. Natamyaw ya kuno palihog si Romeo Jaime. Tanoy Rizalde, kurit ni Tita We. Salamat gid. Kita mo naman nga sabat pa lang na nila. At tamyaw ko boss ko, Lito Baba, owners ng SQB Fish Farm sa Saravia. Salamat gid. Maliliuligo ga-monitor gid sa Transistor Radio, Ma'am Wilma, 6114. Ara, kada gali. Okay na, kantuan natin atong tupiko iya karon nga hapon. Since Sabado, syempre si Tita Wilma wala basa sang sulat. Diba la? Nagapangita kita tupiko nga aton istoryahan kun adlaw iya nga Sabado. Ti ano ang aton tupiko gani subong iya Tita Wilma, ina mga pamaagi, no? Mga pamaagi kung paano mapadako ang mga kabataan nga may maayos ang pamatasan. Sigurado ako kamo dira nga mga ginikanan maka-react gid, no? Kung ano ang pagtan-aw ninyo sa mga pamatasan sining mga late generation o kung sining mga ulihing tubo kung kamo pang pahambalon, na di ba la? But anyway, kung magsiling niya ang naanda naton nga practice sa pagpadako sa kabataan, kita nga mga Filipinos lain niya sang sa iban nga mga lahi, di ba la? Lain ang aton culture mo na, lain ang aton culture kaga mga tradisyon nga mga gina-practice naton nga mapanubli naton, masunod naton sa aton mga katigulangan. Pila dira Tita Wilma ano gani hindi kay lang tawon tabala na lain-lain nga mga pamaagi sa mga ginikanan sa pagtudlo or sa pagpadako sang ila sini mga kabataan, sa pagtudlo sa mga maayo nga pamatasan, kag mapabilin, mamentinar ang maayo kag mabaskog healthy nga panglawason sa mga kabataan. Ti kabaluman kita ya diri sa aton pungsod, kita nga mga Pinoy, may ara kita lain-lain man nga pamaagi kung paano mapadako ang mga kabataan nga mahambal bala naton amo na iya ang Pinoy na lain yang tatak Pinoy nga mga kabataan, right? Nagtsakto gid na niya paano bi Tita Wilma makita naton wala niya sa iban nga mga lahi. Inang magsiling bala nga mag-bless kita, no? Sa mga tigulang, pariente taman or hindi man, lola or lolo naton. Pero kung kakita ka tigulang masumalang mo, ilabi na kung magsirom na kang magdulom, mayong gabi na isay na kamay nga pamatasan. Ang pag-amin or pag-bless sa ila, nami ina nga palatandaan kay nga akon ang kabataan na kamuklat sang amusin na nga pamaagi sang ginikanan nga practice ninyo sa sulod sang puluyan, madalas sang kabataan kun magkadto sila sa iban nga pamalay, sa iban nga lugar, makasiling ang ila sini ma-encounter nga mga may edad na or iban nga mga ginikanan. Maayo ang ginikanan sang sini nga bata. Kay nga natudluan niya sang maayo nga pamatasan. Ina palatandaan nga kabalo ang kabataan maghatag respeto sa mga
tigulang or sa mga olds na padyanti man naton o kun hindi. Na amo na nga siling kung ano ang namuklatan sang kabataan, kung ano ang na-inject sang ginikanan sa mga kabataan sa ila paminsaron kag sa ilang training sa sulod sang balay, madala gid nila ina. Respeto importante. Bala ka mo mga bata, gahimo sini sa inyo mga ginikanan mismo, ara pa bala ang pag-amin. Ang iba nahuya na kung sagwa, nahuya na sila, kay kung kaisa, ginasuyaan sila sang pareho nila. Pero wala sila kabalo kung ano ang palatandaan sina, kag kung bala ina maayo o kung hindi. Ina pagid ang sambal bala nga utang nga kabalaslan nan isa pagid na kay ina ginatudlo gyud sang aton man mga katigulangan ay wala ka kabalo nga ina siya nakabulig na sa aton pamilya kadako sang aton utang nga kabalaslan sina nga pamilya na that's why nga kung kaisa man tungod sang utang nga kabalaslan daw ang tanan himuon lamang nga makabayad sang ginatawag utang nga kabalaslan. Pero kung ang mga tigulang pa maghambal ay bisan ano kung mag-ano pa kamo iya na hindi mabayaran sang kung ano man nga bagay, kung ano man nga manggad ang utang nga kabalaslan nga ginatawag na amo ginayan hindi ko na malipatan na hindi ko na malipatan bisan magsiling nabayaran mo ang utang tangashin mil kay Mrs. Amoni kay nakabuligid sa pamilya ta si sinutong na ospital to nga nag-emergency kabalaslan naton ina nga pamilya sa iya hindi na bala madula as na subong bisan nga nabayaran na hala sige pa na gyapon na amoy na siya ang isa kamatudlo sang ginikanan nga madalaman sang kabataan sa karon ang importansya dira sang utang nga kabalaslan abi ninyo kun ano ang mga kabataan makatuon man kung paano magbulig sa mga nagakinahanglan di ba kabalo man sila mag-appreciate kabalo sila magpasalamat or i-acknowledge nila ang mga ginhimo sa ila nga mga kaayuhan ang mga bagay nga ginahatag sa ila halin sa iban nga tawo ina maayo ina nga pamatasan ara pagid ang hospitality nga ginatawag. Ato niya nga mga Pinoy amo gina ang pinaka ginadayaw sang iban nga mga lahi. Kay mga hospitable kuno mga Filipino kay bisan pigado kadto ka sa ila balay ginaamuma kay isang maayo. Wala? Hindi bala maayo iyang akomodasyon kung magkadto ikaw sa iban nga pamalay. Kung bisita ikaw, kapin pa ko ini mga dumuluong or let's say ini mga foreigners nga ini, magkadto sa pamilya, abaw, makita gid nila kung ano ka ayo mag-amuma ang mga Pinoy. Na amo na nga aran na yan, na isa na iya sang mga identity sa mga Pinoy nga when it comes iya sa hospitality nga ginatawag number 1 kita dito. Kaya nga ginapakita sang aton mga ginikanan kung paano kita mag-amuma sa mga bisita nga nagasulod sa aton puluyan. Kung makita ina sang mga kabataan nga ginahimo sang ginikanan, sundon man sa mga kabataan nga tubtub magdako sila kag kun ari na sila sa panahon sang ila pagpangabuhi kung may bisita ginahimo man nila. Baw bisan wala mangita utang to anay sa tiyangki. Hindi pa napagpabati sa bisita. Utang to anay kay chay mo ano sang soft drinks kag biskwit lang daw para may iamuma kita sa ila. Di ba na? Bisan wala-wala na iya ginaamuma sang maayo ang bisita. Kung let's say magstay in pabi matulog ma-overnight na mapabilin pila ka adlaw bo buhayng bisita way kabalo nga nagapalitik na yang tagbalay kung anong iamuma nagaguluwa ang mga tinago nga pinggan kag kutsara da bisan kamuya nagaagwanta lang da sang plastic nga ano kay amo na yung gusto ni nanay kag ni tatay gamiton or especially mga nanay no amo na yung gamiton kay ato yung mga dileche mga maayo nga mga pinggan kag kutsa ginatago kay nga ginatigana kun may bisita kung magtulog naman sa kagabi yun mga tinago nga habol tualya
kamuya gaagwanta sang gisi nga tualya ang sinursihan nga habol pero kung may bisita agaguluwa daw hindi bala ay oo amo na subong ginamat-amat inadula sang mga ginikanan sa karon nga nagapaninguha ta gani nga makagamit kinahanglan i-enjoy naton ina right insakto man na ako gakomporme ko man kusina. Ha? Pero kung may mga bisita, amo na yang hindi madula sa aton nga kita nagaamo magid sa ila sang maayo. Isa pagid sa maayo nga mga pamatasan sa mga kabataan nga mapanubli nila sa ginikanan nga ginatudlo sa ila. Ini bala mga gagmay nga mga bata? Kung nagahampang, di bala? Ang mga kabataan nga nagahampang, let's say, kung ano man ang ginahimo, badugay-dugay makita sang nanay nga ginabalhas na, ay, palapit anay, dali. Bautrapuhan gina sang sibin, ang likod, pagkatapos punduhan sang sibin. If not, papel, ngita na sila papel kung may dadaan nga newspapers, pero ako mas prefer ako papel ang ibutang sa mga ginabalhas sa likod. Kaya nga, ginaabsorb yung papel ang ang balhas sa likod. Di bala? Unlike sa sibin, bisan ang doktor nagahambal, nga ang sibin, ibutang mo sa likod sang bata kag sige balhas sang bata, mahulom sa likod sang bata. Amo na nga ginahalinan sang ila ubo. Masiling pa na, pulmonyahon ina siya. Gusto nyo nga mapulmonya ang inyo bata? Gamo ginang iban nga mga, hindi, kuha to papel, pangita to papel, kag among itaplak dira sa likod niya. Kaya nga ang papel niya pagkatapos ihaboy mo, pero gina-absorb niya ang balhas sa likod. Nami man na siya, di bala? Ay, kabalugid kita ya sa mga Filipino nga mga ginikanan. Gamay lang nga balhas. Masiling, ay basi, karon ubuhon ka, ay sipunon ka gani, karon nga nagpabalhas ka, palapit, di bala? Kung kaisa magdalagan pang bata, pagbalabot, papaon pa. Amo na iyang mga ginikanan. Overprotective naman gani kung kaisa. Basing kung kaisa nga masiling, magwa ka lang maghampang. Nay, mahampang ko to ni sa plaza, ma-volleyball kami. Ay, balik dayon ha, di bala? Pagkatapos nyo, pang puli dayon ha, way ka pa nakalakat, gahambal nga puli ka ha, o di gani maglakat ka mo, upod sang imo mga amigo, mga kabataan, experiensya nyo na may mga millennials na sa piyak ko, itong sini mga OJTs nga may estudyante, magsiling nay, may kami, may research work kami o may group study kami diin, no? Ara na yung sa amon group chat to dito sa balay niya. Ano oras ka mo mapuli? Hindi magpagabi ha na mas amo na way pakakalakat paghambal nga hindi magpagabi nga dulom ka na gani naghalin na. Kung kaisa magsiling nga pero subong mabatian mo sa ginikanan maglakat. Magsiling hindi ko na magpagabi. Hindi ka lang magpagabi, mapaaga ka lang hanan. Kabatigid ko na. Amo na ang mga kabataan subong. Pero mga anak kun nga aga mo nang ginikanan tungod na bala sila sa inyo. Ang inyo safety amoy nang ila ginalantaw na. Ara pagid ina ba lang mga kabataan na nga ginapahanumdum sang ginikanan nga always gina-remind sang ila ginikanan nga kilalahon ginilang ila mga godparents na ila maninay, ila maninoy. Di bala? Ang mga maninay kag maninoy hindi lang na iya para sa regalo. Hindi lang na sa panahon sang birthday, hindi lang na sa panahon sang Pasko naton sila kinahanglan. Ang nami lang gid nga mga maninay nga maninoy, bisan wala sang may ginahatag perong ila pagpalangga, ang ila concern ara sa imo, amo na yang typical nga klase sang maninay kag maninoy. Nagadumdum sa imo kag ginatungdan gid nila ang ila papel bilang ikaduha nga ginikanan sa imo nga ikaw ihada o kon ihado. Pati ka muna, ako gapati ko na. Masiling sila nga ay sila amo lang ning mga pangwaon nga mga maninay kag maninoy kay namin ni sila maghatag regalo na di bala namin ni sila maghatag regalo ya every Christmas kun birthday ay gahatag gid na iya ay na iya siya pero inang ginapangindian mo amo ina siya ang manami
Kay nga, madinumdumo na siya caring, na siya loving, na siya nga klase sang babae o lalaki kung makaihada or makaihado siya. Although nga hindi niya kaya maghatag sa mga material nga mga bagay sa ila ihada kag ihado, pero ang ila sinibalatyagon, ang ila kabalaka, kag ang ila pag-atipan ara. Ti amo na sila ang mga ideal nga mga maninay kag mga maninoy. Ti kung mga maninay sila kag mga maninoy nga mga ideal, kag kung makasarang pag sila maghatag regalo sa ila ihada kag ihado, ay di happy tanan, di bala no? Nan. Pero ang mga ginikanan wala gina nagauntat sa pagpadumdum nga ina siya kilelahon mo gini siya nga maninay kag maninoy mo na siya dumdumon mo sang gamay ka bo ginakugos-kugos kag giniya kag ginabantayan sina. Di na niya talagsa ka man na makakita, di ba la? Pero subong ara pa na sila naga-exister sa gihan. Ina mga maayo nga pamatasan nga ma-impart sang ginikanan or matudlo sang ginikanan sa ilang mga kabataan. Gani kamo nga mga kabataan tandaan ginaton. Inang mga maayo nga pamatasan nga ginatudlo kag ginabilin sa aton sang aton mga ginikanan. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma. Dugay-dugay para naman sa aton horoscope. Dali kid lang. Once upon a time, Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Kay Cecil Bikbek dira liwat na ginatamyaw ni Cecil si Menchi Gonzaga Concepcion Nuinay family amo na siya inday Cecil kay Evangeline sa Yellowbell Barangay Binubuhan Ma'am Wilma yes nabasa ko na nagali kay Ina. Ma'am Virgil Pinda, good afternoon and happy weekend. Tita We, kag happy listening kami gihapon ni Day Thelma Iguico, Lydia, Ginida Jennifer, si Mercedes Lambert dira sa may Buena Park. Stay healthy always, Tawe, ha? And God bless you and your family. Salamat gid Ma'am Virgie, Ma'am, thanks for the love and thanks for the prayer as always. Marilo Varon, mayong hapon, ari lang kami sa Dalom Kahoy, gapamati kami ni Rose kag Raquel. Guro mayo dang chimbo sa inyo ay na Ma'am Varon, na Ma'am Marilo, paamo ka na. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, please greet happy birthdays. Happy birthdays kay retired Fiscal Edgar Bailin, kay Sir Moreno, and Shane Moreno. Happy listening to your avid listeners, Merly Bailon, Hilario, and family of Barangay Mau, Bago City, over Transistor Radio. Thanks a lot. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Yes, Mom, thanks for everything. For the love, for the prayer, for the kisses and the flowers you sent. More power ko, no? More power to your informative program over ARB. Thanks, Mom. Tita Wilma Tamiyo, kulang amon Barangay Captain, Mr. Romy, no? Halea, mayong hapon lang da sa imo, Kay Jocelyn Song Comedia, sang Mambulok, mayong hapon man sa imo. Tita We, monitor lang di sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid. Barky Tribe, yes. Okay. Kag,
Dan ko na sakto gid tawa siling niya. Bulong sa LBM ang dahon sina. Alas 2:30. Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Kay Barry Moses Yulo, kay Norbing Galicia and Gina Galician, nagasib gabunggin ko no ang radyo sa aksyon. Kay ti, nag-greet natin online pero ti sa radyo sila gapamati. Well, anyway, thank you, Ken. Kagay, syempre, dira man sa may barangay Maaw, Bagos City, nga nagapamati man sa ilang mga radyo, kay Merly Bailon Hilario, thank you so much. Okay, halinin na ka Ma'am Elizabeth Gamala. Ari kami, Tita Wilma, gapamati FB Live sa Kabangkalan City, nagbisita kay Nanay Agos Magahum Talaban o Talaban. Halin sa Barangay Maghanoy La Castillana, Arangka La Castillana. Halin ina kay Tuto Leo Talaban. Mayong hapon lang kuno. Inday at Tia Kim Eriman, salamat man kag maayong hapon. Si Rose kag si Raquel daw, salamat gid. Okay. Gapamati kami sa imo program kunhapon patamyaw lang da sa Family Valyaspin sa Sitio Baslay, Kawayan.
Nagapanamyaw Juicel Vallaspin. 8247, salamat gid. Hi tita, good PM, kamusta ka na? Permigid kami balaga pamati sa imo. Ikaw na lang ginahimo namon kalipayan kada hapon. Abaw, please wait lang tita. Bana ko si Wilan, kag si Mavi, kag ang permi man gapamati sa imo. Chay Alicia Mondehar, kag get well soon sa akong mother-in-law, kay Nanay Maget paayo ka ginay, madamo gin nga salamat. Tita Wilma, more power to your program. Kag God bless you. Si Angel Alaban ni sang Hacienda Pass, Barangay Batuan, La Carlota City, sa inyo salamat kag maayong hapon gid. Cathy Veer, salamat man. Tamyaw ya kuno iya amiga si Alma Matos sang Punta Palaya sa Bago City. Nagatamyaw si Inday Yolanda Pasamante. Kung gustuhon ko lang maubos gining aton oras. Pero dali gid lang. Alas 2:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Alma Gonzales posisyon, salamat, or posisyon Gonzales, sorry ma, na mayong hapon kag salamat gid. Ma-horoscope na anay si Tita Wilma. Okay, para sa ating horoscope karon nga adlaw, Sabado, Hulyo 22, tubtob. Sabado, Hulyo 22, tuig 2022. Ma'am Christine Binias Villalobos, kita ko bimo. Mayong hapon lang da, na? Una nga zodiac sign, Leo naman kita, na? Ang mga Leo, amo ining mga nataw, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, abi ninyo, mahitagan ninyo katumanan ang gusto ninyo matabo karon nga adlaw. Kay nga, mabaskog ang inyo ginaangkon nga ESP o kung ang inyo extrasensory perception. Gani, kung anong inyo nabatyagan, kung anong nabatyagan mo, Leo, sunda ina. Kay sigurado nga hindi kagin magsala. Makaangkon sang dako nga pagbago ang dalagan sang imo or inyo nga kabuhi. 3, 12, 28 kag 35 mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Mga Virgo na tubtob Setyembre 23. May pila ka mga pagbago nga matabo sa love life mo, Virgo. Ha? Tungod nga hindi ka sure sa imo balatyagon. Ay naman, may swerte mo nga mga numero 13, 14, kag 18, dollar green is your lucky color. Kantuan naman nato ng mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, abi mo bala Libra, importante para sa imo nga tagaan mo atensyon ang problema mo sa inyo relasyon. Kinanglan magpakatawhay ka lang para masolusyonan. Mas wati nga mga numero 3, 9, 21, kag 31. Your lucky color is indigo. Scorpio. Ang mga Scorpio naman Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Abi mo bala or abi bala ninyo, Scorpio? Kung mangin positive ang inyo pananawan sa inyo kabuhi, magaman din nalagon ka or kamo. Maswati naman nga mga numero 7, 13, 27, kag 36. Rose quartz is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, amo na ning tiyempo nga maani ka sang bunga sang imugin pangtanom. Kung ano ang imugin himo, amo ina ang matabo, kag amo inang mabayton. Kung mga kaayuhan, syempre kaayuhan man, pero kung hindi mga maayo, sorry, hindi man maayo. Maswati nga mga numero 8, 14, 15, kag 37. Your lucky color is violet. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, nagaugyon gid sa imo ang panahon para matagaan mo man atensyon ang imo ikaayong lawas ay abaw hindi man pagpabayi na Capricorn. Ang mga maswati mo nga numero 4, 6, 31, kag 39. Fuchsia is your lucky color. Okay? Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Tita We, mayong hapon watching lang diri sa may barangay Tampalon, Kabangkalan. Salamat gid
Elsie Tupas, salamat gid sa imo. Okay, relax. Magabalik pa si Tita Wilma sa dugang paginaton nga mga zodiac sign sa pagbalik naton pagkatapusang mga ini. Balita Espesyal! Direct Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga ano damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit. panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lan sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang ng kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content Mayo ko kay with si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog gari sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga ano. So, amo na nahimuon mo.
pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. kuno para ma-open ang pores mo. Para Tapos pagkagabi ko gabi. no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Mo na. Kaya ko ang cold kuno ka-close ang mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya hindi mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa Saturday. Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Greetings, Ma'am Emelia, no? Ma'am Emelia Hipunia, no? Salamat, gid. Mayong hapon sa imo dira. Kay Inday Norma Hipti Rosales, kay Inday Grace, silinya titawing si Risa, bulong na siya sa balaod. Kag inang balang sorry kung may nagakaon, nagapamuson nga may dugo. Sorry sa may mga nagakaon or nagapangapi na sa siningation na. Pero tuod ina, amo ina ang iya sininga proteksyon. Ang dahon kuno sa aratilis pwede na ibutang sa idalom sang katri kung damo bagsat or bedbug kay madula na siya. See, mga opinion nila nga ginaka-experiensyahan Manila, ginapaambit nila sa aton karon nga hapon. Ma'am Alma posisyon
Gonzales. Tsakto na, akong Ma'am Alma Gonzales posisyon. Naamo na siya dito, we. Kay Tuto VJ, apasible. Mayong hapon lang direct, Tuto J. Kay Aaron Pronebo, salamat kid kay Rina May Dangan. Pronebo. Sa family Dangan, kay Emma Pronebo, salamat gid. Gaatake gid siya, ya. Amo na siya kung may mahaplo kid kita, no? Pasensya, pero si Tita Wilma magapadayon kay tapuson kong aton horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, sa ining mga natao Enero 20 tubto Pebrero 18. Ari naman Aquarius ang inyo horoscope ay ho, na? Ang inyo mga mabatian, nga mga hindi nami, bala nga mga komento na diferensya, let's say for example, diferensya sang imo palangga, na ginaka amo na siya, ay ided malang na hindi pagsapaka chismis lang na makapaguba lang na iya sang inyo maayong nga relasyon, ha? Hindi mo ina pagsapakon, go lang iya Aquarius. Mas swerte nga mga numero 2, 6, 25 kag 36. Red is your lucky color. Inday Homar Lumina mayong hapon. Mga Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces or mga Pisces, subong mo or ninyo maintindihan nga hindi tanan nga pamatasan pareho sang batasan ninyo, ha? Tandaan nyo gid ina. 5, 12, 28 kag 29 or 39 ang mga maswerteng numero. Your lucky color is an yellow. Kadto kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Yes, Aries. May maayo nga kontribusyon sa inyo kabuhi mga Aries. Ang mga kilala ninyo or partidos ninyo nga bata or ginbunag sa idalom sang zodiac sign nga Pisces o kon Virgo. Wow. 9, 18, 21 kag 36 mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Yes, Taurus, likawan mo, ha? Likawan mo anay ang magplano nga mag-entra ikaw sa isa ka-activity nga tama kagasto. Kay subong medyo puro praot imo na matyagan kag na-experiensyahan na hinihinay lang. Mas swerte nga mga numero 21, 24, 30 kag 39. Your lucky color is yellow. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini. Ang problema mo sa kwarta hindi pagpawalai. Kinanglan dugang pagin nga kapisan kag dugang pagin nga pagpanin. 9, 17, 21 kag 23 ang mga maswerte nga numero. Scarlet is your lucky color. At katapusan natin nga zodiac sign Cancer. Yes, ang mga Cancer naman ay tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Aha! Maayo ang kita sa mga Cancerian subong. Maayo kumbaga bala mayong flow sang kwarta sa inyo subong. Ha? Kag may posibilidad pa nga maka-extra income ikaw. Mas wati nga mga numero 6, 10, 21 kag 25. Your lucky color is bright yellow. Nabatian natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. Di ba lang? Okay, Tita Wilma. Okay na gina siya. Matira ka Eddie Laos. Upod kay Nanay Isabel. Mayong hapon. Salamat, Gid. Ara man si Inday Elsie Tupas. Ara lang sila sa may tampalon. Kabangkalan. Salamat. Okay. Kag Ari gali ho. Di ba kadako sang problema ta subong sa dengue, subong dengue ang problema magluwas sa pandemic nga ginapangatubang naton, di ba? May
nakitaan ko bala kaina nga balita sa online. Siling ko i-share ko ni sa ila. Although nga wala pagin man na dako nga ebidensya sa ila, pero na-practice na nila sang nagligad nga tuig sa ila lugar na kag nagkanay-kanay ang kaso sang dengue. Diri na sa bahin sang Quezon City, no? Sa isa ka barangay sa Quezon City, paka ang ila sinisolusyon mo. Pero suno sa barangay kapitan nila, no? Sa sina nga barangay. Ano nga barangay ganito, we? Sapang Kangkong, na barangay Sapang Kangkong. Ginbuyan nila ang mga paka sa ila lugar, especially sa inang mga kanal sa mga lugar nga diin may mga tubig, dira ginbuyan ang mga paka. Diin nga lugar tawi sa Pangkangkong or sa Pangkangkong sa barangay Old Balara sa Quezon City. Ginhimo nila ini nga kabahin sang ila kampanya against dengue. Ginhimo ni nila sinigid lamang nga aga. Tinghambal sang ila barangay kapitan nga si Alan Franza. Kabahin ina sang ila anti-dengue campaign sa ila lugar. Kay sa suno sa iyang niya may ara na mga reported cases nga daan diri sa among lugar kag ang pinaka latest medyo critical ang sitwasyon sa mga ini sa ospital. Ang butang nila ang ginpangbuyan nila sa ila da barangay sa Sapang Kangkong, mga isa kagatos nga mga paka na ginbutang nila sa lugar nga posible sa ila ginapatihan, posible mangin breeding sites sang lamok. 400 pagid ka mga paka ang ginbuyan nila sa iban pagid nga lugar. Siling ni Barangay Kapitan Franza, siling niya ang ginahambal niya sa mga tao, ang paka, ultimate solution lamang. Dugang nila nga strategy or pamaagi. No? Ang pinaka-main point gidira nila para matap na ang dengue. No? So, kabahin ina sang ila anti-dengue campaign. Tido ka nami, bala? Kay siling pagid sang barangay kapitan, dira sa sulod sang inyo balay, kinanglan hibaluon nyo man dirang mga lugar o mga gamit ninyo nga posible pugaran man sang mga lamok na kag itlugan nila nan. Kay siling niya since 2018 pagid gali iya akon last year nang na-mention ko kaina. Since 2018 suno sa barangay kapitan nga ini nga si Franza, nagbuhi na sila sa mga paka sa amo nga mga barangay bilang kabahin sa ila anti-dengue campaign. Pero so far, suno sa iya, wala pagid man ebidensya nga naga-confirm nga ang mga paka effective nga pangpapas sa mga lamok nga nagadala sang dengue. Kundi ang para sa ila mapahagan-hagan ang pagdamo sang lamok. Especially misan kita diri kabalo, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, may ara kita masobra 2,300 ka mga kaso sang dengue sa karon. Kita diri sa Dakbanwa sang Bacolod, kinahanglan sa nagalain-lain nga barangay, maghalong gid. Manglimpyo kita sa aton palibot, bisan sa sulod sang balay, ang mga posible dira nga dapuan sang lamok, kag pangitlugan ay anyo na mga anak ko. Kay balaan nyo ginhimo ni nila to kaysa dito sa Metro Manila, ang Quezon City amo aya ang may pinakamataas nga may record nga madamo sang kaso sang dengue na i-try naton ang mga paka na hindi nyo pagpamatya, hindi nyo pagtabuga sa inyo palibot na kay may posibilidad makabulig pa sila sa aton problema na hanungod sining dengue, especially kung may mga bata kamo dira. Hindi bala Joshua Bia, good afternoon. Salamat gid. Okay, siling ni Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon to we ara gid sa Bible Book of Proverbs chapter 22 verse 6. Ang ma'am, ang akon kaina gurugin share nan. Siling naman ni Concordio Manggubat, ay, mayong hapon dira, no? Mayong anunoy manggubat, mayong hapon dira. Patamyaw lang kami diri sa Prudential Life kay Verhel Permano, no? Mas madamo gid nga salamat mayong hapon kay Lionel Lebanon. Labanon. Lionel Labanon, aga pamati gid sila. Aga pamati gid kami diri subong Titewe. Salamat kid. Nunoy Manggubat, salamat man. Imponto Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay tunanay 3 o'clock, prayer.
You died, Jesus, but the source of... You died for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat, kids, sa pag-upod sa itong 3 o'clock prayer. Alas 3:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Wala na si Tita Wilma sing panahon pa. Gani kita magpaalam. Pero ginapasalamatan manggali natin nato na itong sa mga OJT naton. Ng mga kabataan dere from STI West Negros University, from KAMSI, from TUP, Technological University of the Philippines. No? Salamat gid sa inyo mga anak na. Pasalamatan gid sila naton. Kay kung sila nagatuon dire, kami nagatuon man sa ila. So thank you kid. Ha? Paalam na si Tita Wilma, pero ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Deuteronomy chapter 8 verse 6. Observe the commands of the Lord your God, walking in obedience to Him and revering Him. Say goodbye. Buwas. Happy weekend mga palanggan ito ng mga tagpalamati. Sa Lunes na naman kita mag-op the night. So salamat sa liwat. Kag happy Sunday and happy family day para buwas, ha? Enjoy lang. Ang maayo na. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action! Radio!